Ang pagtuon subong, ang simanal nga paghusisa, pagbusisi, pagpanghinas, kung hindi manggid pagpanagat, pagsaghaw, kung hindi manggid pag-ani, sa ngaton leksyon sa eskwela sabatika, kagini ginadala sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Kag sa siningation, ang akon partner wala sang liwan, ang aton Vice President for Student Affairs diri sa Central Philippine Adventist College, si Pastor Elden S. Toledo. Ako, si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host. Kag Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong aga, Pastor. Yes. Kag kabay pa nga ang Dios makig-upon naman liwat sa aton sa siningation. Pastor, sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsarang nga teksto kag magpangamuyo, magtugyan sining aton nga pagtuon, aton na naitamyawon ang aton mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros Occidental, kundi dira man sa Negros Oriental, sa Panay Island, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kag Pastor, ang aton mga kauturan sa Southern Mindanao nga mga Ilonggo speaking dira sa General Santos City, sa Coronadal City, sa may Sarangani Province, sa Sultan Kudarat, sa South Cotabato, North Cotabato, kag bisan pa sa aton sa Maguindanao. Kagaton man mga kauturan, Pastor, sa may Masbati, sa Ilonggo speaking nga mga kauturan naton sa Masbati, sa Romblon, kag bisan pa dira sa Mindoro. Kagaton man mga kauturan sa bug-os nga kalibutan nga pamati kag nagasunod gid permi sining aton nga programa ang pagtuon subong. Gani kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton nga tanan. Sa hindi pa magpangamuyo si Pastor Toledo mga kauturan, ako na naibasahon ang aton sadsaran nga teksto sa sini Pastor nga leksyon naton sa leksyon 9, ang pinaka galanyat nga pamatuod. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa 1:11 versikulo 51 kag 52. Akon basahon sa hinligaynon. Ini wala niya ginsiling sang kinaugalingon apang kay pinakamataas nga saserdote siya sadtong tuig. Nagpamatuod siya. Ginpanagna niya nga si Jesus mapatay tungod sa pungsod. Kag hindi tungod sa pungsod lamang, kundi agod nga iya man matipon sa isa ang mga anak sang Dios nga nag-alaplaag. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton nga sadsaran nga teksto. Yes, aton idako ang aton mga ulo. Labing gamhanan kag maluloy-on namon nga Dios, nga ikaw ang kamunuan sang tanan nga kaalam kag gihibalo. Sa sinigid nga aga Ginoo, kami nagapalapit sa imo harianon nga lingkuran sang bugay sa pagpaubos sang amon kaugalingon, nga samtang kami Ginoo magabusisi sang imong mga pulong, ang influensya sang balaang nga espiritu amon maangkon nga magahatag sa amon Ginoo sang mga butang nga dapat namon mahangpan, agon mapalig-on, magatubo kami sa imong bugay, kag manginhamtong kami Ginoo sa pag-alagad ra sa imo. Maangko namon ang matutuod nga paghiliusa, bunga sa pagpangabudlay sang balaang espiritu sa amon kinabuhi. O Dios, kami nagapangamuyo nga ikaw magagamit sa amon karon ni Pastor Tomado. Yes. Nga ini nga pagtuon Ginoo, makatabang man sa pagkabuhi Kristohano sa mga kauturan, samtang kami nagatuon sa sining eskwela sabatika nga pagtulunan. Salamat Ginoo sang gahom sang balaang espiritu nga amon maangkon karon kag paghimo sa amon Ginoo nga takos sa pagdumala sa sining pagtuon sa sining nga semana sa ngalan ni Hesus. Amen. Thank you ang Dios magapakamayo mga kauturan. Pastor, ari na kita selection Webby. The most convincing proof sa inilonggo ang pinakagalanyat nga pamatuod. Pastor, sang naligad nga semana ang aton gintunan ang aton paghiliusa pinaagi sa aton cardinal doctrine, sa aton mga fundamental beliefs naton sa iglesia, ang pagka-Diyos ni Kristo, ang adlaw nga inugpahuway, ang iyang ikaduhang pagbalik, ang aton doktrina sa sanctuary services,
kag ang State of the Dead among others kag iban pa nga amo ni ang naghiliusa sa aton. Exactly. Aton to gin-emphasize ng ligid nga semana nga kita nga mga Adventista. That's why akon gini pastor gina sulit-sulit nga kita nga mga Adventista naghiliusa kita. May ara kita paghiliusa, may unity kita sa sulod sa aton iglesia kag nagapadayon ang kita sa pag-alagad sa Ginoo, not because of our leaders, not necessarily because of our leaders. Our leaders have contributed a lot sa aton nga padayon sa pag-alagad, but the most of it ang aton kamaturan nga ginakaptan. Kay pastor ang atong mga leaders siya come and go lang na sila ya. After 5 years another set of officers naman, mga directors kag mga administrators naton sa aton nga mga konferensya kag sa aton nga institutions. Pero ang aton doktrina nagapabilin. That's why ang aton mga kauturan nga 50 anyos, na 60 anyos, 30 anyos ara lang gyapon nagapabilin sa pag-alagad. Not because of our leaders, but because of our truth. Ang doktrina nga aton ginakaptan. Matuod ina pastor nga imo obserbasyon kay ang nagahugpong sa aton ang aton nga pagtuod ra sa Biblia nga napasad nga pagtulunan nga amo ni ang nagadulong sa aton nga nagapadayon kita karon sa pag-alagad tungod sining aton nga natun-an nga kamaturan gikan sa Balaan Kasulatan. Yes. So sa sini nga semana pastor, we will go naman sa mga practical nga mga bahin sang aton pagka-Adventista, sang aton pagka-Kristiyanon nga makakonbensi o kon makapamatuod kag makaganyat sa mga hindi mga Adventista to come and join so, with us. So, nga pastor, amo ni ang aplikasyon sang mga cardinal doctrines nga aton nga natun-an sa nagligad. In a very special way and unique kag pragmatic, practical nga pamaagi sa pagkabuhi sa maayong balita. Okay. Ang aton pastor nga mga pagtulunan is Christ-centered. Exactly. Ara gidya premisa tanan naton nga mga doktrina, and we have 28 fundamental beliefs kitang mga Adventista, and every belief sa kada doktrina nato ara gidya ang kabuhi kag ang pagka-Kristo nga bahin sang aton nga pagtuon. So it is sa English natawag sang it is Christ-centered belief. Okay. Kadto kita pastor sa aton Sunday nga leksyon. Under the cross of Christ. Sa dalom sang cross ni Kristo. Pastor, aton natunan sang nauna ginaton nga leksyon sa sining trimestre nga unity is the fundamental aspect of creation. Exactly. Nga ang paghiliusa sang mga gintugas ng Ginoo. Ang pag-support sang kada isa kabahin sang creation until nga natapos sa ikanom kadlaw na ginforma sang Ginoo si Adan kag si Eva, and then on the 7th day nagpahuway siya. So the crowning act of that creation is the unity of all created beings. Halin sa mga hangin, sa dagat, sa kapispisan, sa kabulakan, sa kaisdaan, kag sa katawhan ang paghiliusa. Kag nasubo kita nga ini naguba when sin entered. But yet we are indeed happy nga pinaagi kay Kristo posible mabalik ini kag amat ini nga mabalik nga klase sang konsepto sang Dios. Yes. So, pastor, anong imo nakita diri how the cross of Christ unified and bring about that unity nga bisan pa dito sa Garden sang Eden? Ako na talupangdan diri pastor sa aton nga leksyon nga ang ginhimo ni Kristo sa pagpalansang sa cross sa Kalbaryo, sa pagkuha sang aton sala, amo ni siya ang dako nga regalo nga ginhatag niya sa kalibutan. Kag ining kamatayon ni Ginisos nagdulong sa paghiliusa sang mga katawhan, kag ining butang amo ini ang naga-sustain sa aton nga maski may ara nga komplekto sa sulod sang panimalay, sa sulod sa iglesia sang Dios,
apang ang pag-antos ni Ginoong Hesus amo ini ang naghatag sa ato sang buhi nga paglaom nga magpadayon kay regalo ini siya. Regalo ini siya. So kung wala si Ginoong Hesus nagpalansang sa krus sa Kalbaryo, wala kita sang paglaom. Why paglaom? So ang aton dako nga paglaom yara lang gid sa kay Ginoong Hesus. Kaginhatag niya ang iyang kabug-usan nga kabuhi, pastor, agod nga maghatag siya sang ihimplo man kung paano ang iglesia maghiliusa sa idalom sang iya nga pag-antos. Yep. Kanami sina pastor nga punto kag bisan pastor si Kaypas sa aton sa nga teksto amo to ang kay Kaypas nga bahin. Si Kaypas ang pinakataas nga sacerdote. Oh, exactly. Kag isa siya sini sang naghimuno sa pagpalansang kay Kristo sa cross. But nevertheless, Kaypas himself prophesied. Nagtagna siya nga ini nga tao si Kristo, ini nga tao nga si Jesus, nga Kristo mampatay. Mapatay gid siya. Kag yes, go on. Kag aton makit-an la, pastor, nga ang paghiliusa gali hindi ni siya tawhanon nga buluhaton. Yep. Ini buhat ini sang Dios as gift. Kag maangkon lang naton ang matudtuod mga kauturan nga paghiliusa kon aton batunon kag batyagon ang pag-antos kag kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Isa sina Pastor Capriba. I had the privilege. May privilege ko. Naka-attend ko sa General Conference. Okay. Dito sa may sang 2010 sa may Atlanta, Georgia. Dito sang Sabado, hindi lang Sabado kundi pulo na kadlaw ng session. Dito ko natalupangdan, pastor, nga ang daw halos tanan nga mga tao sa bilog nga kalibutan, I mean halos tanan nga mga nasyon sa kalibutan may mga representative and they are all Adventist. Kag sa kadako nga dome dito sa Atlanta Dome nan dito kami nagtililipon kag makita mo labi na sa adlaw nga Sabado nga kadamo sa mga tao with just one faith, ang pag-alagad sa Ginoo nga mga Adventista. That's true. Yeah. Kung hindi na, pastor, ang si Kristo, hindi to amo matabo. Yeah, sakto na, pastor, kay ang Amay, Anak, kag ang Espiritu Santo at the beginning may ara sila nga paghiliusa. And they set the right example. Kag amo na mga ginambal akon mga kauturan nga ang paghiliusa regalo sang Ginoo. Kay ini siya regalo, ini naton ini pangabudlayan. Aton lang ini nga i-appreciate. Kaya sa tapos naton ma-appreciate ini hinigugma nga utod, batyagon naton ang pag-antos ni Kristo, makakam up kita sa ginatawag nga maturity sang aton nga pagtuo dira kay Kristo. Yep. Okay, pastor. Let's go sa aton nga Monday. Yeah. May mga gamay patada nga balikan sa Sunday. Pero let's go sa aton Lunes nga leksyon, Ministry of Reconciliation. Masunson ako ni pastor nga madumduman gid permi nga ang ginhimo ni Kristo sa cross ang nagpabalik, nagreconcile sang relasyon sang langit that is vertically. Okay. Sang langit kag sang duta, sang Dios kag sang duta, kag sang created being, sang creation. Horizontally. So, horizontally and vertically, the death of Christ reconciled. Nagbalik, nagpasig-uli. Sang sina nga broken relationship. So, makita naton, pastor, nga encompassing ang nature, gali, ang kamatayon ni Hesus when it comes sa reconciliation. Kaya iti, pastor, it is kamaturan nga subong niya apektado kita sa mga nagakitabo sa kalibutan. Matuod din na, pastor. Ang pagsaka sa presyo, ang mga away, mga gera, mga konflikto, kag mga disorders ang kalibutan, ang political turmoils. We, in one way or another, because we are in this world. But yet, and of course, because we are in this world, we are affected. Even though, pastor, nga affected kita, na natural ginina, kaya kita sa kalibutan, pero ang pagpasag-uli sang Dios kag sa tawo, magadulong ni siya sang ginatawag nga kalinong, kag makalabot kita sa kahimpitan nga ginahandom gid sang
sang tanan nga tao nga yara kay Kristo, pastor. Yeah. Kag bisan pastor sa early church. Aha. Sang napatay si Kristo and then few years after that, ang barrier bala to, ang ang upang, ang latid, balapag, ang balabag. pudal, ang balabag sa mga Hudiyo kag sa the rest of the world. Because in the concept of the Jews, there are only two kinds of people, Yeah. the Jews and the rest of the world. Yeah. Yeah. Sila nga Hudiyo kag ang bilog nga kalibutan nga ginatawag nila hintil. So that death of Christ amo ang nagwasak. Wasak. Sina nga barrier. Okay. Cultural barrier. Cultural barriers, racial barrier, language barrier, ethnic barrier, cultural barriers. Yes. So amo na pastor ang resulta sang pagpalansang ni Kristo sa cross. Amo na pastor nga nadumduman ko bala ang account sa Binuhatan Jess nga si Pedro nagkadto dito sa Hupa, sa Jopa, sa kay Cornelius kang nagkaon siya. Nga ginbatiko siya sang mga katawhan dito sa Jerusalem nga ang ikaw Hudiyo kaon ka da. Kaupod ka da nagkaon. Upod ka da. But na-realize niya nga sa tubangan gali sang Ginoo mga kauturan wala sang pinasahi. Yeah. Kay tanan nga tawo ginpakamatyan ni Kristo kag ato amat-amat ang racial, cultural, ethnical, tribal nga barriers na buong o nawasak tungod sang gahom sang gospel paagi sa kamatayon ni Ginisus sa cross sa Kalbaryo. Yeah, thank you pastor. Kag isa pa gid pastor nga ako nakitan. Ini balang pirmi ginatawag gina common nga saying the blood of Christ is thicker than the human blood. Exactly. Yeah. Nga kita nga mga Adventista hindi kita paryente. Pero pag kay balo mo nga Adventista daw ara gid daw may ara gid bala nga nag connection. Nga daw may nagahigop kag nag may magnet pastor. Magnet na-experience ako na pastor sa naglakat kami sa Rome. Pagkabalo nga ara mga Pilipino. So ang Filipino church sang Rome nagtipon and then we are planning to go to Paris. Pagkabalo sang mga Pilipino dito, ginsugat kami sa airport, sugat dulong gin-accommodate mga Adventista. So bakit ano bala nga there is that magnet. Oo. Nga nagabuyok sa paghiliusa because not because we are blood related, but because we are faith related. Yes, we have common beliefs. Amo na ang kanami sa aton mga Adventista. Hindi pagani sa aton mga paryente, isa kon pata, daw nagataha pata nga hindi kita da kay stricto na kay gitiya na kay tiyo na amo na. Pero kon Adventista as if nga daw may common denominator kita. Open. Open. There is an openness. And then may mabatsagan ni mga ginaabi-abi ka gid, gina-accommodate gid because of this magnet. Not because of sa special naton attachment, but because of what Christ has done. Nga may nagabuyok sa Kamo na sa atin. nagadto kami sa Masbate, nag-crusade kami dito. Hindi na mo nakilala, first time na mo kadto sa Masbate. But pag-abot namon we are welcome. And then as if we just know each other for a long time already. Pagsulod sa balay, welcome very much. Wala lang as if mo na kag at least kanami sang relationship. That is because of the blood of Christ. Nga nagpasig uli, hindi kita ilado sang una. Oo, hindi kita kilala sang una, but because of that blood of Christ, I tell you, kanami nga naghiliusa kita. Aton pagila makitaan pastor nga kon ang iglesia yara makita ang paghiliusa kag may pagpasag uli. Kita sentro subong sa ginalantaw sang bugos nga universo mo. Kung ano ang epekto sining great controversy, ang dako nga pagsupungan na sa tunga sang Dios kag ni Satanas, kag kun makit-an sang kalibutan because we are in the center stage, nakit-an nila nga may paghiliusa kita. Now, ila mahangpan ang plano sang kaluwasan nga si Ginisus gid nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo kag ila mahangpan ang walay katubtuban nga kaalam sang Dios nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak. Yeah, kanami pastor galing ang aton panahon ginalagas kita. So we have to go on. Kadto kita pastor sa aton nga
Tuesday nga leksyon, sa aton Martes nga leksyon, practical Yeah. unity. In other words, when you say practical, it is day to day. Lifestyle. Lifestyle. Estilo nato. sa Ang pagkabuhi. applied naton, hindi kay theoretical. Yeah. But it is an applied practical of our life from day to day. Oo. Pastor, ang isa ka punto before I will give you the point, the life. Nga inibala ang let this mind be in you. Nan. Inabala ang tuyo ni Kristo diri pagkadto is not for himself. Exactly. But for others. No? Sometimes it is easier said than done. Exactly. But nevertheless, amo gina ang pangamuyo ni Kristo. Nga kung tani ang akon bala nga huna-huna, amo na ang ara sa inyo huna-huna. Ang punto nga ginakuan bala nga hindi kita maghuna-una lang sa aton kaugalingon. Nga ang aton nga huna-hunaon ano ang makontribute o kon mabulig nakon sa sini nga institusyon, sa sini nga iglesia, kag sa buluhaton sa Ginoo, pero makasusubo pastor nga aton bala makitaan nga madamo sang tumuluo nga vegetarian kunuhay pero carnivorous man ang baba. Perti magkutso-kutso. So ginatudloan kita bilang Kristohanon sang practical nga pamaagi to build up one another in Christ. May isa pa gid ko pastor no, ang akon gina-emphasize gid per mi nga ang spirituality is different from religiosity. Exactly ho. Yeah. When we say spiritual, it's totally different from we may appear religious. May barong kita, may Amerikana kita, gasimba kita, but in reality ang aton life is away. Pero ang spirituality, ang kabuhi nga bisan wala sang gatan-aw sa imo. Kay ti kung religious ka, it might be nga gatarong-tarong ka kay may nagatan-aw, may naga-observer sa imo. Uy, may nagatan-aw sa kunti, matarong ko. Pero ang spirituality, whether you are being observed or not. Sa aton unconscious life, still makita nga bisan may gatan-aw kon wala. Kag wala ka kabalo nga may naga-observer gali sa imo, your life is still right with God. Exactly. And that's the point of spirituality. Ang religiosity pastor dagway lang na. Dagway lang na. Pero ang inner conviction ang spirituality that calls for spiritual disciplines, no? Na. Te ang nang nami gid yang pastor nga ang kabuhi bala nga bisan may gitanaw kun wala, you are just the same. Yeah. Sa atong eleksyon, there is simplicity. There is that welfare, the idea, the conviction of helping others, nga kung ano ang maayo mabulig mo sa iban to make others happy. Yeah. Yes. And then ang pag-share naton, pag-witness naton sang kamatuoran. Madumduman ko pastor isa ka elder, maay kaduwali niya, mga kauturan, ang Dios gugma. Pero sa likod sa likod sang sa napunta na yun nga bahin sang pulungkuan, nagtindog asawa niya, huutod, ang Dios gugma, pero lantawanin mo lang black eye ko. So, nagaprofess siya nga ang Dios gugma, pero wala gin kabuhi ang gugma ni Ginoong Hesus. So, kabay kung tani, bilang mga kauturan nga practical side sang Christianity, amo na gitawag bala pastor nga walk the talk. Yeah. But easy to talk. It's very easy to talk, but it's very difficult to walk the talk. And this is the challenge sa aton nga mga Kristohanon, mga utod. Kagang kanami gid pastor bala nga no sa tubangan sang tao daw hindi ta mag-inom coke kag mga hard drinks. Pero kung sa sekreto lang ga mga kung sa aton balay ato sa refrigerator. So let's apply what is really right, because kung ara nasan ka aton kabuhi, bisan diin ka makadto, bisan diin ka ihaboy nga kadagatan, people can still see in you the real life of Christ. Matuod na pastor. Pastor, unity amidst diversity. Anong imo nakita dil pastor? Aton makuturan sa Romans chapter 14 may mga issue dira mo. Pero ang issue dira nga ginahambal nga kun hindi lang man issue sa
makompromise ang principle. Mm. Let's be tolerance and Tolerant. patience Yes. sa aton nga isig katawo, labi na gid sa membro sa iglesia. Yeah. Amo na ako nakit-an dira pastor nga issue gid sa unity amid diversity. Oo. Nga lain-lain kita pastor background mo. Exactly. Lain-lain kita ya ginhalinan. Mm. Nan. But last week nag-isa kita sa sining mga importante cardinal and fundamental beliefs naton. Ang Sabado, Ikapulo, so Exactly. forth and on. Oh, pero may ara pastor nga mga doktrina sa Biblia nga hindi naton mahili usap. Non-compromise. Nano. Pero ini sila nga mga doktrina has nothing to do with our salvation. Exactly. Oo. Isa sa mga sample kapila gini pamangkuton ako sa mga siguro pamangkot man na sa imo during sa mga sa aton nga mga mga question and answer sa mga simbahan nga kung sino gid ang imo asawa out of your 7 wives diri sa duta. Oo, kung sino gid ang imo asawa dito. Ina nga mga questions hindi naman dapat naton nga hibaloon kay wala man na labot sa aton kaluwasan. Exactly. Anyway, kung ato ka na sa langit sa luwas na okay lang kung may pito ka to Yeah. But nevertheless hindi nato na himuon nga debation kag amo ang mahimo nga magsambil bibig ta kag mag-backslide ta. Exactly. About vegetarianism. Yes. Hindi kung ikaw ya vegetarian kag hindi lang pagpilita. Yeah. Kag hindi paghukmi nga ikaw hindi ka maluwas kay hindi ka vegetarian. Nahimo sa nga test Yes. of fellowship. So ato na makita ano la pastor nga akon nga pagpamalandong sa sini nga leksyon naton. Nagapakita makuturan nga may ara hindi paghiliusa sa aton nga iglesia kun ang aton bala ginahuna-huna nga insakto iimpusar naton sa sigkatawo. Yeah. Ang aton nga cultural beliefs kag practices i-impose gani naton sa aton tawo nga they will act like as we act, the way we behave. We behave. I tell you, Makoton, that's the beginning sa ginatawag nga disunity sa aton nga church. Oh, ini natabo pastor sa panahon ni Pablo. Atong iyang nga issue kag inin makita naton sa may buhat ang Jess about Peter nga nagkaon to kay na ginambalan mo si Pedro nga upod nagkaon dito. May issue di pastor about unclean and impure animals. Okay. Ang punto ni Pablo mga kauturan nga magsiling siya nga si Pedro hindi way ako kakaon sining mga mahigko. And that's natural. Peter did not eat. Exactly. Pero Paul is trying to emphasize nga ining mga pagkaon niya bala nga pwede naton makaon. But nevertheless ginhalad guro na sa halad kay ti amon ang ilang kwan nga mga pagkaon nga nahalad hindi kanon they have already settled that issues. So ang punto ni Pablo nga hindi naton hukman ining mga tao nga nagkaon sa mga pagkaon niya nga pwede makaon but nevertheless sometimes kay ang mga Romanhon mahiligon gini sila sa mga magkaon sa mga hilaw bala. Yeah. Kag sa mga sapat, mga karabaw, mga baka, nga karnero, nga wala balagin pakwa ang dugo. Na amo gina ang nanamian sa mga Romanhon. Ti nakita ni Pablo nga amo man na ang gina kung isa masiling nga hindi ka na kuan kay amo kanina nagupod ka na sa Romanhon dito. So Paul is trying to segregate and to iron out this idea of unclean and impure animal. So magsiling kita makuturan unclean, dumilian totally. Hindi gina pwede pagkaon sa Ginoo. Pero magsiling diri nga impure, bot sa ganon nga sila konsepto nga sa mga Hudiyo probably nga upod sa mga Romano nagaw na una sila nga ang food preparation is not well done cook. Well done cook nga paghimo. So muna nga wa sila kaon kag sometimes di pass judgment didto sa mga nagkalaon sa toya nga sa ila standard sa pagluto hindi nakalampot silang standard. Yes. Mga pastor isa na lang kami minuto na bilin naton. Kadto kita sa aton nga Wibis, Unity and Mission. May isa ko di pastor nakita nga kita nga mga Adventista bala daw kanami gid sa aton kay may ara kita nga daw teamwork, exactly. Na nakita ko ni pastor sa mga athletes, sa mga team, no? Sa mga
grupo bala nga ila gina-emphasize ang team building. So naga-retreat sila, no, kag dito they know each other, and then nag-goal setting sila nga ini nga goal ato ni nga goal as a group, as a team, muna yung atong goal. There is cooperation, there is the role playing. Yes, kag may knowing of strength and weaknesses. So amo na ang nagapay-unify sa mga team. And then one of their nga gadaog sila, it is because they know each other. Yes, Pastor. Yeah, sakto ina, Pastor. Kung wala sang paghiliusa sa sulod sa iglesia sa paghimo sang bulaton sa Ginoo, hindi siya maging madinalagon. And in the case sa mga disipulos sa chapter 2 sang Book of Acts, aton makitaan nga they were united in mission paagi sa pagpangamuyo nila, one accord. One accord. One mind gid. Atong mind. mga pagbinahin-bahin, ang paindis-indis, gindula na to nila dito, kag gin-patch up nila ang mga disagreement nila under the influence of the Holy Spirit. Yes. Pastor, why nagita panahon? Damo patani sa aton nga share. Apang mga kauturan kami nakahibalo nga damo man sang amon nga mga nahatag sa inyo sa sining aton malipot nga pag-review sang aton eleksyon. Kabay pa nga ini nakadugang sang inyong kaalam, nakadugang sang aton pagtuo, paglagad sa Ginoo, kag mabalo naton sa aton eskwela sa Batika sa sining umalabot nga adlaw nga inugpa. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagtakop sa aton pagtuon. Maluluyon kag langit no namon nga may ginatugyan namon kag ginapasalamatan ang tanan kag ang kaalam kag ang ibalo nga amon nakutlo sa sining amon programa ang pagtuon subong sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunod